Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istoryas niyo subong tawag siya M7 for Men. Iyan ni siya ni Yves Saint Laurent. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya? Klase nga pahamot. Bali, pagkaduta nga hamot nga may pagkadalom na amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 10 to 21 degrees Celsius o kung 50 to 70 degrees Fahrenheit. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have mandarin orange. Amo lang na ang iya nga citrus. Na for the mid, we have patchouli. Ang patchouli ang gahatag sing iya nga pagkaduta nga hamot. For the base, we have French labdanum, myrrh, kag agarwood. Ang French labdanum gahatag man sing pagkaduta nga hamot kag may pagkadutay nga tamis na. Kag ang myrrh matamis man na siya pero do usok na siya kung simutan na. Kag ang agarwood amo na siya ang gahatag sing iya nga pagkadalom kay amo na siyang ud nga hamot na. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!